What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process: win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Happy palakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Excited na ka mo mag-worship? Yes! Oh, hallelujah. Kanami, gid no? Dapat may sense of expectation kita. May Yes. sense of jubilation, no? Kaya ang Amen. aton Ginoo magakari. Ari siya subong nga aga sa aton. Amen. Sige, bago ta magsugod, i-welcome naton tanan mayong aga sa inyo tanan. Sa sini, diri sa lugar sa Santa Clara, sa Lote, diri sa Banga, Subay, no? Sa His Life Ministries National Main Headquarters. Welcome gid nga diri subong physically. Kag also we welcome sa mga nagatanaw, naga-join sa aton, kaupod sa aton Facebook live streaming. Wow! Thank you gid kay ginag-join kamo sa amon. Salamat gid. Oh, yes. And also sa aton YouTube channel sang His Life Ministries. Welcome, welcome, welcome. Thank you for joining us this morning. This is the last day of July, Hulyo 31, 2022. Wow, kadasig sang isa ka bulan, no? Kadasig gid ya. But you know what? We are living in eternity. Wala katapusan. So ang time do wala na sa aton. Amen? Sige. Pwede ta katindog mga muyo kita kag masugod kita sang aton nga service. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo sa imo pagdala diri sa amon subong nga aga. Ginoo, we are so excited. Nagakalipay kami kay ari naman kami subong liwat. Yes, Lord. Sa pag-amuma sa imo, sa pag just to dwell in your presence sininga aga, sa sininga duog, sa sininga lugar. Kay ang service is a celebration, is a fellowship of believers. No, so naga-join kita together to celebrate, iselebrahon nato ng kaayos ang Dios sa aton kabuhi. Salamat gid Ginoo. Lord, sa pagsugod namon, i-prepare ang amon ng tagipusoon. Prepare amon huna-huna nga naka-focus lang gid sa imo. And Lord God, ang tanan namon nga pagkahimuon sininga aga kag sa bilog nga adlaw, even sa bilog nga simana, ginahalad namon sa imo. And help us, Holy Spirit, to know you more each day. Salamat gid Lord. This we pray in the mighty name sa aton Jesus, kag manluluwas nga si Jesus, and all your people will say, Amen. Amen. Thank you, Lord. And amen. Hambal sang Ginoo sa Salmo 126. Sang ginbalik sang Ginoo ang maayo nga kahimtangan sang Zion, daw sa damgo lang ini. Nagkinadlaw kita kag nagkinanta sa kalipay. Dayong nagsiling ang iban nga mga nasyon. Naghimo ang Ginoo sang gamhanan nga mga butang sa ila. Matuod nga naghimo ang Ginoo sang gamhanan nga mga butang sa aton. Kag puwerte gid ang aton nga kalipay. Yehey! Salamat gid Ginoo sa mga ginpang
obra mo sa amon kabuhi. Gani puno kami sang kalipay sa pagdayaw, sa paghimaya, sang imo nga gamhanan nga ngalan. In Jesus' name, amen and amen. Dayawon tang aton Ginoo. Oh, yes. Hallelujah. Dayawon ka Sa kaagahon, kag pagasimbahon, akong pag-amba ihalad ko sa imo. Amay ikaw ang matutong, angay nga dayawon. Dako ang katuto mo, ikaw ang malululoy. Oh, dayawon tang aton Dios. Dayawon Ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, Jesus. Dayawon ka sa kaagahon, kag pagasimbahon, akong pag-amba ihalad ko sa imo. Amay ikaw ang matutong, angay nga dayawon. Dako ang katuto mo, ikaw ang maluluy. Oh, hallelujah. Dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, Jesus. O Ginoo, sa imo lang nagatuong, ikaw ang nagluwas sa ako, kahatag paglaong. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, kag pagpasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandom, gihapon ikaw lang, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandom, gihapon. O Ginoo, sa imo lang nagatuong, ikaw ang nagluwas sa akon, kahatag paglaom. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, kag pagpasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kay ginahandom, ihapon ikaw lang, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kag ginahandom, ihapon. Hallelujah. Dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, o Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, Jesus, dayawon ka, Jesus, oh hallelujah, oh hallelujah.
ka lang gid Ginoo namon, Lord God, kag hindi gid maguntat ang amon pagdayaw sa imo. Ikaw lang gid Ginoo. Salamat gid Ginoo. Hambal mo sa imong mga pulong kay nabato ninyo ang resulta sang inyo pagtuo nga amo ang inyo kaluwasan. Ginusisa sing maid-id sa mga propeta sadto anay. Sila amo ang tagna parte sa sini nga bugay sang Dios sa aton. Oh, salamat Ginoo. We sing hallelujah. Oh, hallelujah. Simba ka, gamhanan nga Dios, wala ka angay sa imo. Ginasimba ka, prinsipi sang kalinom, ini ang akon himon, ikaw imo ko ginpakamataro, ginasimba ka, gamhanan nga Dios, wala ka angay sa imo, ikaw dayawon, imo ko ginasimba ka, gamhanan nga Dios, wala ka angay sa imo. Wala ka angay sa imo. Dari ka sa kabuhi ko, nagaubay sa tanan nga tiyon, likupi ako sang gugma mo, kag tuy-tuyi akong dalanon, magatulog sa imo, magahulat sa imo, kag ambahon ko ining pagdayaw sang katutom mo, o Dios, halad ko sa imo, kabuhi ko nga may pagpasalamat sa imo. At gid, o Diyos nga Amay, salamat gid, o Diyos nga Anak, salamat gid, Diyos Espiritu, salamat gid sa bugay nimo, Kantang taliwas, salamat gid. salamat gid, o Diyos nga Amay, salamat gid, o Diyos nga Anak, salamat gid, Diyos Espiritu, salamat gid sa bugay nimo.
bawat wala instrumento, kantahon ta ang salamat gid. Kadako gid sang aton pasalamatan sa Ginoo. Tanan kita magkanta siniliwat. Salamat gid, O Diyos nga Amay. Salamat gid, O Diyos nga Anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Lord, hindi kami ayawan sa pagpasalamat sa imo. Gid, O Diyos nga Amay. Salamat. Salamat gid, O Diyos nga Anak. O salamat. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Hallelujah. Salamat gid. Oh, salamat sa bugay nimo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mataas kang halangdon nga Amay namon sa langit. Ginhatag namon sa imo tanan nga pagdayaw kag haleluya sa imo. Tungod kay ikaw nagaka rapat dapat magbaton sa amon nga mga simba kag mga pagdayaw sa imo. Ginapasidunggan ka namon sa sininga duog, sa amon tagipusoon, sa amon hunahuna. Salamat sa imo pagpalangga, Ginoo. Lord, i-bless ang the rest of the service in your presence. Salamat gid, initanan, ginapangamuyo namon sa ngalan sang imo pinalangga nga anak nga amon Dios kag manluluwas nga si Hesukristo. Kag tanan maghambal. Oh, salamat. Amen. Amen. Pakpakantang Ginoo. Sige, salamat gid. Hallelujah. Maglingkod ta sa presensya sang aton Ginoo. Wow. Sa liwat, nag-abi-abi ko sa inyo tanan, nag-welcome ko sa inyo pagkari sa sininga lugar, sa join sa pag-upod sa ato sa amon, no, sa sininga celebration naton. Every Sunday celebration na naton, no? Yes. Kay balo kamo ang balaan nga espiritu ara na sa akon, ara man sa inyo. So maski diin kita magkadto arang Ginoo, no? So hindi ka mo magkadlok, hindi ka mo magkasubo. But wherever you are, maski din ka magkadto arang Ginoo. Ang Domingo ya, selebrasyon ina sa mga believers manugtuo. Nagatuo sa isa ka Dios nga ila manuluwas kag Ginoo. So celebration tanitanan. Hindi ginapagkalimtan ha nga ang Ginoo nagaara gid sa inyo, nagaupod-upod gid. Hindi nyo na ma-separate liwat. Okay. Sige, subo nga Sunday, last week na culminate na tong aton nga series. Ato ang ano ang luyag sang Ginoo, sang Dios sa aton nga What Does God Want? Tapos na to siya. But today, this month may 5 ka Sundays, okay? 5 bala kay at the end of the quarter, every end of the quarter may ara na siya ika-5 nga kuan, or the beginning of the quarter may ka-5 nga Sunday. So every 5th Sunday sang quarter,
Sa sinang bulan, ang aton nga tema is about missions, no? So, ang aton theme subong, The God of All Nations, Cultivating a Missional Mindset. Ginakultibar naton, ginadevelop naton ang missional mindset. Ginkuha ini sa Salmo, Kapitulo 22, versikulo 27 to 28. The God of all nations. Sige. So, ano ni siya? Wait lang ha. Abrihan ko. Cultivating a missional mindset. Basahon ko ang Salmo. Ang bugos nga kalibutan magadumdum kag magabalik sa imo, Ginoo. Simbahon ka sang tanan nga katawhan sang mga nasyon. Ikaw ang nagahari kag ikaw ang nagadumala sing mga nasyon. Even ang mga nation bala nga wala nagakilala sa aton Dios, no? Mga like for example, mga Muslim nations, mga Buddhist nations, wala lang sila kay balo, pero ang Ginoo ang nagadumala na sila. Amen? Kag ara na tanan sa plano sa Ginoo, all we have to do is to trust God, masalig lang ta sa iya. Okay? So, mga utod, i-allow ko nga i-present sa inyo ini nga missional mindset sa konteksto, sa perspektibo sang aton paghahimuon sa aton kinabuhi. Anong buot ko sing ganon? Ang missional mindset is just a part and parcel. Parte lang na siya sang isa ka kabilugan ng himuon naton. Karon may balon niya na, makuha niya na siya. So part lang na siya, hindi na siya ang the whole. It is not a means to an end. Hindi. Part lang na gina siya. So ano ning ang kabilugan? Okay. Sige amo na pagasugura naton, no? Sa amo aton nga pagastudyuhan, pagatun-an subong nga aga. Kung ano ini ang parte, ano ang part and parcel nga we have to develop sang missional mindset. Nara ang aton nga Salmo 22, no? Versikulo 27 to 28. Mga utod, kita nagakabuhi sa isa ka time and season nga very significant. Nga anakambal ako sina. Ang buot ko si ganon, ara kita subong nagakabuhi sa malapit na sa katapusan sang siglo tuod gina, no? Nga anakambal ko sina. Sa Bible, sa pulong nahambal dira nga may signs ihatag ang Ginoo. Kung ano yung panot naton may balaan, ngara na kita nagakabuhi sa katapusan sang katapusan. And number one gid, amo na ang nasyon sang Israel. Kay balo bala kamo nga ang nasyon sang Israel, ang pungsod sang Israel, the only nation, amo lang pinaka-unique nga nation nga, kaduha na siya gin disenfranchise, buti nga noon sina, kaduha nga nadula as a nation, kagkaduha man ginbalik sang Ginoo. The only nation. Kita ya Pilipinas, nangin nasyon kita since pag-discover sa aton, in a way, no? 15, 21, tama? No, March 15, 21. Doon natandaan ko pa kay kanta na ni Yoyoy Villame mo. So grabe, wala kita ya as until now, although siyempre nasakop kita sa mga foreign power, pero wala gid naton madula sa aton ang aton pagkanasyon nga kita Pilipinas. Pero ang Israel ginkuha gid sila sa time ni Hezekiah, Jeremiah, ginkuha sila from Israel kaginbutang sa pungsod sang Babylonia. So napapas gid sila. Ang Jerusalem ginpapas, wala sa may nagatindog nga mga building, ginkuan gid ya sang kontra. Ginguba gid ya. Nadula sila sa nation. Pero ginbalik naman sila after 70 years. Sang Ginoo. Miracle ginaya mga utod. But after to sang ginsakop sila sang Romanhon, mga Romans. Wala na sila kabalik mga utod until time 1948. Sa May 14, 1948. Sining siglo, last century. No, the 20th century.
Ginbalik sila. Kag sila ang senyales nga ara na kita nagakabuhi sa katapusan. Dapat mangin sensitive kita mga utod. Nga para, amo na yung pamati kamo ha, listen, so that makaprepare kita sa pagkari, sa pag-abot sa atong Ginoo. Kay kung hindi ka preparado mga utod, mabudlayan ikaw sa pagkari. Amen? So kay nagakabuhi kita sa katapusan, ang akon nga tema subong, i-connect ko na siya ang missional mindset. How to prepare for the end times. Paano kita magpreparar? Sa aton nga gakabuhi kita subong katapusan, grabe ang kakatabo sa kalibutan ha, wala lang kita nakabalo. On the brink of World War III, wala kita mga utod, wala lang kamukakwan. North Korea. Grabe mga threatening yan, kung nakabasa ka mo. China, Taiwan, US, ara subong. Nagambal ang US ng buligan yung Taiwan or mahimuon siya sa Taiwan, namalibad ang China. Hindi nila kuno pagtugutan na. Naghahanda sila, may mga military exercise. Grabe mga utod kag dito sa Middle East. Ang Russia sa Ukraine, ang Russia nagapreparar man subong together with Syria and Turkey. On the brink kita mga utod, gamay lang nga spark. Kag ining World War, hindi na niya manami. Kaya magamit sila sa ginatawag naton nga mga nuclear bombs or mga atomic bombs. Hindi na siya maayo. Amo na gani nga buligin nyo ko sa pagpangamuyo nga hindi panay pagtugutan sa Ginoo. Kay damo pang wala nakakilala sa iya. Dara na masulod ang missional mindset na. Tama? Okay. Pero before that, may hambal pa ko sa inyo. How to prepare for paano magpreparar sa katapusan? Kaya ginapreparahan mo na mo. Hindi na yung gulpi lang, preparado ka na dayon. Hindi pwede. Dapat ginapreparahan ka na. Number 1, makadto kita sa palanggiran, parable of the 10 virgins. Hindi ko na lang pagbasahon kay madugayan no? Damo ko sa ihambal sa inyo. Ano ning parable of the 10 virgins? Si Jesus mismo naghambal ini si Matthew 25, nahambal siya. May pulo kuno ka mga birhen. Ang 5 preparado. Buti nga noon may ara sila lamp, no? Kaya nagapreparar sila sa pagkari sang bana, sang bridegroom, ginapreparahan nila. Kaysa culture sang mga sa Middle East ang una, ang bana ginasugat niya ang iya nga pala asawon sa balay. Kag may mga upod na siya, may mga entourage na siya. Kag usually sa gabi na nila ginahimo. So kung siyempre gabi madulom, dapat may suga. So ang ini nga pala ang giran nagapanungod sa mga pulo ka virgins. Ang 5 may oil nga makasuga, ang ilat nga to nga fuel sa ila suga sa una, olive oil. Wala sila yung mga utot sa flashlight, wala pa to batteries, wala man gas. Oil ya ng olibo ng oil. So fire na siya. Amo nang ilang nga suga. Kag may 5 man ka virgins nga wala iya sang hindi preparado, wala oil or may oil man gamay lang. Ano ini nga palanggiran? Ga-represent ang 10 virgins sa simbahan subong. Sa church, sa iglesia, sa bilog ng kalibutan. Nga kay ginaapaabot naton ang pagkari sa aton Ginoo. Siya ang bana. Sinong bana sa church? Si Jesus. Kita ang bride. Amen? Later, in the next one, siguro i-introduce na kamo sa nga konsepto nga nangin asawa ang church. Paano nangin asawa ang church? Kung ba na si Jesus, ara, i-kwanon ta. But suffice to say, para subong, asawa ka. Kung ikaw, part ka sa church ni Jesus, asawa ka, kagimo ba na si Jesus. Si Jesus Christ, Hesus Kristo. Amen? Kag mag-aabot siya balik, magakari siya para kuhaon ka. Kaya pag-aasawahon ka. Kanami, no? Amo na aton nga future, mga utod. Pero, ari na tabo.
naghambal si Jesus, may pulo ka birhen. Ang 5 preparado, ang 5 hindi. Nag-represent in isang simbahan. 50% gali isang simbahan. Subong, hindi preparado. Maluoy ka. Kung hindi preparado, pag abot ni Jesus, anong matabo sa ila? Ari mga autor, mabasa ko. Para maklaruhan naton, no? Parable of the 10 virgins. Pwede English lang ha. Sige, verse 10. Matthew 25, verse 10. Ma-start na lang ko verse 10 ha. But while they were on their way to buy the oil, ang 5 nga ng birhen, naglakat, nangita sang oil para isugaan, ibutangan sa suga nila. Para may suga sila. Sa naghalin sila, ang bridegroom nag-abot. Nag-abot mga utod. Wala sila kabalo. Ang 5 ka virgins nga ara na nagupod kay Jesus, nagupod sa bridegroom. Pakadto sa punsyon, sa lugar sa pagkakaslon. And the door was shut. Ginsirado, mga utod, ginlock. Nakalock, hindi ka nakasulod. Grabe no? Sang ginlock niya, later, nag-abot ang 5 nga nagbakal pa sang oil. Naghambal sila, nanuktok sila. Sir, pasudla kami. Abrihe ang pertahan. Pasudla kami. Gusto man kami mag-upod sa inyo. Ano hambal sang bridegroom? Ano hambal ni Jesus? But he replied, I tell you the truth, I don't know you. Hindi takakilala. Tapos ginsugpo na niya, therefore, keep watch, pagbantay, because you do not know the day or the hour. Anong butsi ganun? Number 1, gali, sa pag-prepare, know Jesus. Kilalahon tang Ginoo. Dapat natin siya makilala. Ano ba siya nga klase nga Diyos? Ano siya klase nga Ginoo? Ano siya klase nga pagka manluluwas? Kinanglan tagit siya pangilalahon. And the only way, ang una nga paagi nga dapat natin siya makilala, patanaw niyo paano? Nga makilala mo si Jesus, paano? Ha? Basa sang iya pulong kay ginpakilala iya kaugalingon dire. Number 1, hindi lang dira pwede pa ano pagid. Pag pangamuyo, mga muyo ka. Kaya hambal sa Ginoo kung mga muyo kita, sabton niya ka. Seek me with all of your heart, of your soul, mind and strength, and I will answer you and show you great and mighty things that you never know. Grabe sa niya promisa, no? Pangamuyo, hindi nyo gid pagkalimtan na nga mga muyo sa Ginoo. Kilalahan nyo gid ang aton Ginoo. Kay once makilala mo siya, pag abot sang tion nga magkariniya, hindi iya kapag isikway. Kilala ko ni siya. Kilala ko ni si sister, si brother, kilala ko ni. Dali, sulod. Sulod ka mo. Sulod sa punsyon. Ari ko. So number 1, know Jesus. Hindi gid magkataka, hindi magkatalaktakan sa pagsik, sa lagas sa aton Ginoo, sa pagpangita sa iya. Hindi ka matakan dapat. Okay, so number 1, know Jesus. Ari na. Dali lang, masegway ko kadali. Paano mo gali mga may balaan, mga utod, nga ikaw naluwas? Kaya makakilala lang sa iya ang naluwas. Okay, iisa-isa hunta. Importante niya mo pag-include ko siya sa pagatunan ta subong. In order nga makilala mo si Jesus, kinanglan mauna ka nga maluwas. So ano ni? 7 things. Nga may balaan, nga ikaw naluwas. Number 1, dapat ginbaton mo siya. Dapat gin-acknowledge mo nga siya manluluwas. Nga siya lang gid ang paagi sa amay. Wala na sang lain pa. Hay ang balya gani. Ano ang balya? Sa John? I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except kaklaro bala ng mga utod.
Pero iban ginalaktawan lang na. Ambot kun nga wala nagatutok, wala nagatudok sa ila. Pakaugalingon nga ang pag-agi gali sa kaluwasan, si Jesus lang ginsulat gid gani. Importante gid may balaan. Gina-acknowledge mo gid siya lang gid. Wala na sang iban pa. Not even imo nga works. Not even you. Imo performance, hindi siya lang gid. Tanan niyang hinimuan. Okay? Makita ninyo ini sa Acts 2:38 kung nagakuan ka mo, no? Acts 2:38. Nga siya lang gid is Lord and Savior. So paano ang proseso? Repent. Mahinulsol ka anay, kag mangayo sa kapatawaran sa imong mga sala. Kag batunon mo si Jesus as your Lord and Savior. And sa sinangation siya nang imo nga Dios kag Ginoo. Kag maga-obey ka na siya. Importante gina, obey magtuman gid sa iya mga tudlo nan. Because the sign of a true Christian is obedience. Number 2, Romans 10:9. Wow! Ano ning Romans 10:9 man? Ari mga utod, kadto tabla. Basahon ko lang Romans 10:9. That if you confess with your mouth, kung nagakonfesar kay sa imong tinaga, sa imong bibig, sa imong baba, nga si Jesus, Ginoo, kag nagapati ka, nagatuo ka sa imo tagipusoon, nga ang Diyos nagbanhaw sa iya, God raised Him from the dead, you will be saved. Maluwas ka. Amo nang pinaka-basic nga tenet nga of faith nga dapat tatuuhan. Kung ikonfesar nimo, Jesus is Lord. And that God, importante lang resurrection mga utod, ang pagkabanhaw. I'm talking about pagkabanhaw. Dapat, nagapatigid kita nga si Jesus nabanhaw. Napatay siya, napatay siya. But, nabanhaw siya. Importante gid na. Nga So, syempre, subong, buhi siya. Ara sa imo, Diyos siya subong until now and forever. Kung patay siya, wala gid na nga aton pagtuo. Tod na, mga basic na kakukisa malipatan ta. Nga dapat nagatuo ikaw nga nabanhaw si Jesus from the dead. Okay? Sige, number 2 na siya. Number 3, are, you have changed lives. Naglain ang imo pang kinabuhi. Nagbago ka. May transformation sa imo kabuhi. Sa una, bala mga utod. Baw, nagapamuyayaw man ko bala. Kapin pa kung ma-akuan ko, thank you bro. Nablang ma-irritate ka or maugtas ka. No? Doon na, gina siguro sa tao, no? Buta. So, after gagin batong ko si Jesus, hinahinay, nagbago ka. Na-appreciate mo ang, kailain ang kadulom, nga nagakabuhi ka sa kaduldulman, sa kasala, kaglain nga nagakabuhi ka sa kasanag. Nga tanan mo nga ginahimo, nakita sa Ginoo. Dapat ang isa ka signales, isa ka sign, isa ka indication nga ikaw naluwas, nagabago ang himo kabuhi, nagabago ikaw. Mga utod, gabago ka, ikaw lagi na makasubat. Ano ang bal sa imo kabataan? Ano ang bal sa imo pamilya? Sa imo mga friends? Uy, nagbago na ni si bro, how? Kalain na sa iya, kanami na sa iya, kabuot na sa iya. Bo naglain gid siya ba? Ka maalwan na sa iya. Bo nangutang ko sa iya, ginpahatag ako, intagaan niya ko dayon. No, mga muna nga mga times, nga mga signs nga nagbago ikaw, might change lives. Tandaan niyo gina mga utod Importante gid na nga pagid. Butsi nga nun, ang balaan nga spirito nagagiho sa imo. Nagamove sa imo. Gusto niya kabaguhon. Preparation ina pag-abot sa aton Ginoo. Hindi pwede nga pag-abot sa Ginoo ang daan nga ikaw amog yapon ang maatubang sa iya. Kundi ang bag-o nga ikaw. Di ba? No? For in Christ everyone is a new creation sa ibang translation, a new creature. Bag-o gid. Wala gin modify. Wala gin ano bla? Gin make upan, wala. Gin bag-o gid sa Ginoo. Amen?
No? 1 Corinthians 5:17. So change lives. Number 4. Well, you can hear God's voice. Mabatian mo siya in one way or the other. Damo klase nga mabatian mo ang Ginoo. No? Pero sa John 10:17, my sheep, ang balgina sa Bible, my sheep ang akon nga mga karniro, hear my voice. Damo nga mga ways and means nga maga-communicate ang Ginoo, ang Diyos sa imo. Hindi siya Diyos nga malayo. Nga daw kinahanglan mo teleskopyo para makita siya. Hindi. Malapit siya, ara gani siya sa imo. All you have to do, hambal sa Psalm, no? Be still, magpahimuyong ka, and know, kaghibal, acknowledge that He is God. Damo pinaagi ang Ginoo nga mag-communicate sa aton. Number 1, pinakakuan gid yang ginatadlo sa aton, you can hear the audible voice. Makabatian mo gid siya. Kag may mga utod kita nga nakabati gid, nga naghambal. For me, sa ako niya, mabatian ko siya diri siya. Ano man, hindi ko kaya. Even sometimes gambal ako, wala ko balo kung anong ginambal ko bala mga utod. Gagwa lang. Paano ko na-explain man daw? Relax ka lang. Kag let it flow. Kuhan ka lang, hindi mag-strive. Hindi mo gani paggamito ng ulo mo. All you have to do is to flow sa spirit. Diri ko siya mabalaan. Nagahatag siya sa akon sang hipaghambalon ko. 1 second, 2 seconds ahead, nagaabot. Nakuha nyo? Naku, would like ko sa mag-explain. Amo na, that's the way ko mag-communicate, magkuhan sa akon. Kag mag-pray, amo man, the same. Dream ako nagakuhan. Okay? Other ways sa Bible, magbasa kita kay ide, di ba? Hambal ni, living and active. The Word of God is living, buhi. Ano pa, nga hindi ni siya historical content lang, but present participle, active until now, nag-speak, naghambal sa aton. Ano pa gina-encourage, tagid ka mo sa pagbasa. Maski pila lang ka chapter a day, kay dra siya kung kisa mahambal sa inyo. Dra siya mapakuan sa mensahe niya kung para personal ang Ginoo ta, ha. Personal, ang salvation is personal, ang relationship mo is personal sa iya. Wala na diya grupo-grupo ya. Ang relasyon mo sa iya, imo gina ya. Wala sa may makakuha na sa imo. Nakuha niyo? So importante nga mag-develop sang relasyon sa Ginoo. Hambala siya, hambala siya as if ara sa tubangan mo, magamuyo ka. Hambala siya sa kung anong ginabatsyag mo, Lord, kasakit sa nga akong ginabatsyag. Gintampa ko, hindi man tampa. Do ka sakit o, na do. Na-offend gid ko, Lord, sa ginambal sa akong kaina, sa akong nga boss. Na-offend gid ko, Ginoo, sa ginambal sa akong bana, sa akong asawa, sa akong kabataan. Kasakit gali, Ginoo. Lord, pero gina-release ko na sa imo. Ginkuha mo na tanan, kakabugatan sa akon, imo na siya. Tag sa Ginoo. Kaya siya kuno hambal niya, Prince of Peace, no? Prinsipe sang paghidait. Inatagaan niya kasang ang peace nga that surpasses all understanding. Hindi mo maintindihan, pero may kalinungaw. No? Amo nang ihatag sa imo, kung ihatag mo sa iya, ang imo ginabatsyag, nga kabugat sa imo tagipusoon. Imo huna-huna, ihatag sa Ginoo. Relax lang. Giho siya daw. Damo na ko yan na nakuan nga nag-relax lang ko, Lord, ihatag ko ng problema sa imo. Kay ikaw ang akong Diyos. Gasalig ko sa imo. Total dependency. Hindi tamang independent sa aton kaugalingon, kundi sa iya. Okay? Sige. Number 5. You believe you're saved by grace through faith. Ephesians 2:8. Naika-explain ko ni bila mga autod. Importante ni siya. Ang aton kaluwasan, hindi siya dependent sa aton nga hinimuan. Maski ano himuon naton, ano ka wala sambal gani, there is no one good. Wala gid sang maayo sa kalibutan. Wala sang matarong. No one righteous.
nga natuga halin sa kay Adan, Eva, until now, wala nga pagkabata nila, righteous sila dayo, meaning wala sila sala. Wala. Kita tanan, nabunag na bata sa sala. Ano pa, nga ang kaluwasan naton gali, by grace lang gid, by grasya lang gid sa Ginoo, buga, ano lang gid, ano ganin ni, grasya, ano ganing iban pang term, bugay, nan. Bugay lang gid sa Ginoo. Not even on our own. Kaya wala gid kita. Depraved kita, wala gid. Iya tanan. Pero anong himuon ta? Kaklaro sa Ephesians mga utod, ari lang gid ho. Mahibalaan mo nga ikaw naluwas, pinaagi sini. For it is by grace you have been saved. Pinaagi lang gid sa grasya sa Ginoo. True faith. True faith. Naluwas ka kay tungod nga nagtuo ka. Nabiyangod sa grasya niya, naluwas ka. Hindi sa imo kaayo. Pero siyempre, may proseso. Atong mahinulsol ka sa sala, batunong mo si Jesus. Amo na, idam ang proseso. Pero after that, believe, pati lang nga naluwas ka na. Grasya lang gini sa Ginoo mo. Ang grasya is a gift. Magkadto ka sa isa ka birthday, may dala-dala ka nga gift, yun ang pabayaran mo? Wala. Oo, mo mananggas sa Ginoo. Kadto ka sa Ginoo, may hatag sa imo nga gift, amo na ang kaluwasan. Gina-offer yan sa aton tanan. Libre. Free. All you have to do is to believe. Basta akong dahol ko na. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves. It is the gift of God. Regalo. Hatag lang gid sa aton. Ang aton lang gid himuon, magpati, magtuo sa iya. Importante gid mga utod. Kaya ang aton reality, kung anong aton ginabatihan, amo na aton reality. Anong buot kasi ganon? Hambal sa Bible gani. You are what you believe. Kung anong ginapatihan mo, amo ka sina. Amo nang realm naton. Kung gapati ka naluwas ka ni Jesus, luwas ka. Amen? Sige. Padayon ta. Number 6. Mangutod kung may question ka mo, isulat nyo kay wala ko kakuha ng kung base na confuse ka mo, isulat nyo lang kay sabton tana. You receive God's word, no? John 8:31. John 8:31. Basahon tabla mga utod. John 8. Okay. To the Jews who had believed in him, Jesus said, if you hold to my teaching or to my word, you are really my disciples. Kung nagapati ka sa iya gintudlo, sa iya word, you are my disciples. So ang kaluwasan gali, wala na separate sa pulong. Diwat? Kung ikaw naluwas, hindi mo ma-separate, bahin ang imo kaluwasan sa pulong. Dapat connected ikaw sa pulong. Amen? Nan. Amo na dapat, no? Kay ang word niya, siya na, kag may balaan, ikaw disciple ka na subong. Buti nga nun sang disciple, follower. Nagasunod ka kay Kristo. Nagasunod ka sa iya mga gintudlo. Kag ginapati nimo, gina-obey nimo. Okay? Sige. Number 7. You love God's family. 1 John 4:7. 1 John 4:7. Ginahigugma mo kuno ang pamilya sang Diyos kita na. Pamilya kita mga utod. Kung kita, isa lang kapagtuluuhan, pamilya kita. Brothers and sister kita. Pati ka mo? 4:7. Dear friends, hambalye, let us love one another. For love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Grabe, no?
love each other. Pagpalanggaanay kita. Hindi kita maglibakay, hindi kita magpakalain sa isa kag isa, kundi i-uplift nato ng isa kag isa. Amen? Ga-agree ka mo? Importante na mga utod. Kapin pa ko ng imo nga, kung the same ang pagtuo sa imo, hindi gid siya pag-ipakalain na. Kay utod muna siya mga utod. Spiritual family, kabalota ang spiritual family is stronger, mas mabakod compare sa imo biological family. Ang biological family mo, dili lang sa kalibutan. Ang iba nato ng mga kauturan, ng biological, sometimes, wala man ko pa nga pero sometimes hindi sila maluwas. Reality na yan, may mga utod kita, nga wala nagbaton kay Jesus. Paano mo He is the way, the truth, and the life gani. Pero wala man nilangin baton. Free choice, free will. Ano pa nga kita, nga na same faith, mag-utod kita yung matudtuod. Amen? Sige. So, mula na ang 7 things to know kung naluwas ka bala. Kung ka-question ka, naluwas gid bala ko. Kaya importante, gid na mahibalaan mo, nga gapati ka, nga naluwas ka na. Pinagi sa dugo ni Jesus, kaya sa pagpati sa iya. Okay, balik ako dito sa how to prepare for the end times. Kag masulod na ang aton nga cultivating the missional mindset. Number 2 is serve Jesus. Serve Jesus. The parable of the talents. No? Hindi na pagbasa ko, madugayan ta. Ano ni siya? May isa ka tao, sa kahari, naglakat siya. So, naghatag siya, may tatlo siya katawo, ngagin saligan, ang isa tagaan siyang 5 ka talent or 5 ka, dako ning value sang talent, mga iban gambal sini milyon. No? 5 ka milyon. Ang isa tagaan niya 2 milyon. Ang isa 1 milyon. Ang 5 ka milyon, okay, naglakat ng hari. After a while, dugay na, nagbalik siya. Take into account niya ang ginpanghatag ya nga kwarta. Tawag ang isa gintagaan niya 5 ka milyon, nagambal nga. Sir, ang 5 mo ka milyon, ginhimo ko 10 milyon. Nagdubli? Wow, nagdamo. Ano ang balsang Ginoo? Well done, good and faithful servant. Partake sang akon nga kaayo. So bless siya. Ari naman ang isa, ang tagaan 2 million. Pag-abot niya, sir, ari akong 2 million plus another 2 million. So nagdubli gyapon. Well done, good and faithful servant. Partake, upod ka sa akon ginharian. Ahay, nag-abot ang isa, ang tagaan 1 million lang. 1 million lang ganing ginhatag sa iya. Pag-abot niya, hambal niya. Kalot-kalot siya. Sir, kay balo kong grabe ka ka-stricto. Grabe ka wala ka nag-considerar sa amon. Amon na pakilalaya sa iya nga sir. Aring imo 1 million. Ginlubong ko ni si Duta. Di wala man siya madula. Ari, balik ko lang sa imo. Ano ang bal sa Ginoo? You wicked and lazy servant. Malain gali, evil gali ang mga tamaran. No? Anong buti ganon sinisang parable of the talents? Tanan kita gintagaan kita sang giftings, sang abilidad, sang kapasidad. Tanan kita, hindi pag-recognize nga ikaw, wala ko ya sang gift ya. Anong ako nga talent man, ako abilidad man. Miyara na, mga utod. Wala ka na kay balo lang, wala mo madiscovery. Ang gusto sa Ginoo, ngay muon mo na siya in connection sa cultivating a missional mindset. For His glory. The purpose of your life, the purpose of your talent, of your abilities, of your gifts, is to glorify God and expand His kingdom. Amo na. Hindi pagtagua. Mayo ka magkanta. Ay, hindi pagtagua. There is a stage so mag-worship ta. Amen? Oh. Amo na, mayo ka mag-serve. Mayo ka mag-alagad. O may book table to. May pangitan na sila sa mga volunteers. No? Amo na mag-serve. Or,
ang pag-serve sa Ginoo, ang missional mindset is wherever you are. Whether in the workplace, ara ka sa imo trabaho, be an ambassador. Ano ning ambassador? Ikaw ang representante sa Ginoo sa imo nga mga kaupdanan. Nakuha nyo? Ikaw itong ga-represent sa aton Ginoo. Maski diin ka sa trabaho, sa basketball, sa jeep, ikaw ang representante sa aton Ginoo. Amo na mag-cultivate. Hindi niya. Yes, ang missional mindset is pwede maglakat ka, mangin volunteer ka, kadto ka sa mga missionary ka, kadto ka sa Cambodia, Laos, no, ang window 1020 window. Pwede mo na. Amo gina pinaka-ultimate. Kadto ka sa mga Muslim countries nga wala pa nakakilala sa Ginoo ta. May risgo lang galing mga utod. Willing ka gidya magrisgo sa imo, even your life. Pero, hindi man kita tanan, ginatawag sa amuna. But, ginatawag kita sa isa ka missional mindset. Nga ini nga mindset, nga ipaalinto nimo, i-herald nimo ang mayong balita. Sa imugid pamilya una, ang sino lang mamati. May mga pamilya pa kita mga utod nga wala pa nakabati sang ebanghelyo. Kaya ikaw nakabati ka na, it is your responsibility nga magpaalinton sa ila. Amen? Sige. So number 2 na siya. And last is, number 3, love people. Love others. Kaya nato ya, love the family. So believer, the same spirit, dapat ija magpalanggaanay. Love one another as I love you. That is my command, hambal ni Jesus. Ini ang 3 kong point ya, love people or love others. John 15:12, even those who are sinners. Even those ang Bible, one step further, love your enemies. Bawa ka budlay, gid mga utod. No? Love your enemies. Grabe nga command sa aton. Pero ginatun-an siya, kag matun-an, ang aton lang gid, ang aton nga tagipusoon, ipahumukon ta lang. Aton mind, ipa-expand ta lang ang pag-intindi ta. Kag hindi lang ta mag-focus sa aton nga kaugalingon, sa aton self, pero focus man ta nga nahimo ina sa imo. Siguro may ginaagyan siya. May problema siya. Nga nahimo ina sa imo. Tama? So, in that way, slowly, wala man tagaambal nga gulpihan na nga, I love you, enemy. Hindi man pwede mo na. Amat-amat lang gid. Amen? Kung sa una, ginahaboy mo siya ba to, habuya tinapay. Kay salon niya na, kagi, saw-saw sa kape, kundi ka nami. Amen? So, 3 things, ha? How to prepare, know Jesus, serve Jesus, and number 3, love people or love your enemies. In that way, makapreparado kita sa mag-abot ang aton Ginoo. Kay may accountability tabla mga utod. Ang balon niya ka sa Ginoo, pag-atubang mo na sa iya, anong ginhimo mo sa kabuhi mo? Abe, sabtan nyo, be? Sa inyo lang, ha? Hindi subong. Anong ginahimo mo sa kabuhi mo? May tsansa ka pa subong? May tsansa ka pa, wala pa nag-abot. So this is your chance. Kung ga-focus ka permi sa imo self, it is time siguro nga maghinahinay, tamat-amat. Focus naman sa hilikuton sa aton Ginoo. Amen? Harap pag-abot sang tion, nga matubang na ta sa iya, may ihambal kita. Lord, ang imo nga 10 million nga ginhatag sa akon, nahimo 100 million. Wow. So, well done. Ang pinakanami nga compliment nga mahatag sa aton Ginoo sa aton, sa atubang na kita sa iya, amo ni. Well done. Maayo gid. Good and faithful servant. Now partake of my goodness. Grabe, no? Mag-enjoy kita sa kaayos ng Ginoo. Amen? Sige, mga muyo ta. Hallelujah. Amay sa langit, salamat gid Lord. Kay ikaw maayo, ikaw gid matutom sa tanan, nga nagapakamaayo sa amon, ka nagadirect sa amon. Lord, tudloi kami sa pagpangabuhi, suno sa imo kabubuton, suno sa imo gusto. And cultivate in us, Lord, a missional mindset. And this starts with loving others. Tudloi kami sa pagpalangga sa iban.
Sa sinanga paagi, may balaan namon kung paano mag-cultivate sang isa ka missional mindset. Initanang ginapangamuyo namon sa ngalan ni Jesus nga mong Ginoo. Amen. Sige, may ara kita galing nga may kabataan or video? Video, no? Sige, may kabataan, ma-present sila sa isa ka number sa paalinton ng connection siguro ni sa aton missional mindset. So, kung ready na kabataan, kanami sa aton kabataan kay ginapakita ginilang talento, ang abilidad kaginhatag sa ila sang Ginoo gamay pa sila. So mga utod muna i-develop gid ang aton nga talent para sa Ginoo. Ihalad ginaton sa iya tanan. Okay, wow, ready na sila. So ara na sila gid. Mga bataan, dali na. Be a missionary every day. Tell the world that Jesus is the way. Be it in the town or country or the busy avenue, Africa or Asia, the task is up to you. So be a missionary every day. Tell the world that Jesus is the way. The Lord is soon returning. There is no time to lose. So be a missionary, God's own emissary. Be a missionary today. Be a missionary every day. Tell the world that Jesus is the way. Be it in the town or country or the busy avenue, Africa or Asia, the task is up to you. So be a missionary every day. Tell the world that Jesus is the way. The Lord is soon returning. There is no time to lose. So be a missionary, God's own emissary. Be a missionary today. Be a missionary today. Be a missionary today.
Okay, so makadto ta sa aton giving. Because this is a Mission Sunday, may basahon lang ko ha. I think may video kita nga ipagwa, no? Inkuha ini sa Philippians 4:15 to 19. In English lang ha. As you know, you Philippians were the only ones who gave me financial help when I first brought you the good news and then traveled on from Macedonia. No other church did this. Even when I was in Thessalonica, you sent help more than once. I don't say this because I want a gift from you. Rather, I want you to receive a reward for your kindness. At the moment, I have all I need and more. I am generously supplied with the gifts you sent me with Epaphroditus. They are a sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God. And this same God who takes care of me will supply all your needs from His glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. So, ang ini nga konteksto, nagapasalamat kit si Paul sa mga nag-support sa iya nga ministry. Kaga wala gali, maghatag kita gali, wala kita naghatag sa tao. Nga ang aton motive, nga makabaton kita, pero ang Ginoo automatic makabaton kagid. Ang konteksto sina nga you are partaking, kuan ka sa work sang aton nga iglesia, sa aton simbahan. Nagaupod ka, nagaisa. Sa pagpaalinton sa maayong balita sa mga tao. Amo nang importante. Amen? Sige, so may envelope kita. Ang isa, regular giving, kag ang isa para sa missions. So kung ara sa imo heart nga maghatag sa aton misyon, maski pila lang da para masuportahan man ang aton mga misyonero. Kay balobla ka mo, miyara kita misyonero dito sa Thailand. Din pa. Cambodia, miyara ta? Miyara? So, even ang ari diri sa Pilipinas, considered na sila kung na-display sila ng mga pastors, meaning halin sila sa Negros, insaylo sila kundiin, mga missionary na sila. Amen? So, pangabay ko, from your heart, maski pila lang hatagan ta sa brown envelope. Amen? Sige. Hi, I'm Debbie. I'm a graduate university student. I love going out with friends and take lots of pictures for keeps. I love making memories as many as I can. Still to it now while I'm young and when I grow old. I look at those pictures and reminisce all the speaking and different moments. I also love to try new food and new things. I first learned about Alpha from my friend. He invited me once and we also saw a Facebook post about it and got interested in instances. I've always loved this kind of gatherings and never hesitated when I got invited. I mostly love their company, that I have people to talk to about life and share my thoughts with. People I can trust to receive advices from. People I can turn to when life gets hard. I found a new family in them. And the most exciting part is the food. Aside from it being free, it's very delicious. While they both serve spiritual and physical food and they both delicious to my soul. I'll tell them how wonderful Alpha is, the food, the place, the ambience, and especially the people that are gathered together, being united in one purpose, and that is to strengthen each other.
Hallelujah. Thank you, Lord. Sige. Okay. So, amo nang aton alpha. No, ano ning alpha? Well, it is a series of sessions nga gina-introduce sa mga tao nga wala pa nakakilala kay Jesus. It's an evangelization tool, no, sa mga tao. So, ariho, ginaagda ko kamo kung may ara amo kilala nga gusto nyo ipa-attend sa alpha. Visit lang sa book table kay mag-schedule kita. Daw 13 ini siya ka session, no? Sa 13 weeks or pwede man adlaw-adlawon daw kay posible galing guro. Weeks na lang, 13 weeks nga introduce naton ang Ginoo sa ila para makilala man nila. Amen? Sige, tindog ta kag magbaton kita sang bugay sa Ginoo sa aton kabuhi. Mga utod, damo sa yang nakabaton na sa inyo sa mga blessings sa Ginoo sa aton kabuhi, aton families nakabaton kag ginpakamaayo sila sa Ginoo. Kag subong ari kita diri subong nagatamdanay sa isa kag isa. Ang aton pangamuyo nga ibubo pagit sa Ginoo ang iyang mga bugay, mga blessing sa aton kabuhi nga hindi kita makakontain, no? So ang prayer ko nga tanan kamo diri maka-receive, i-increase ang inyo kapasidad sa pag-receive sa Ginoo. Yes, Do pariyo ba lang pag-ulan ang aton nga magasalo kita sang ulan hindi kabo kundi ano man balde dako. So muna mag-receive sang blessing, i-open mong imo life sa Ginoo kag i-receive siya ang iyang mga bugay sa aton. Amay sa langit, Lord Ginoo, aring katawhan nimo gina-presentar ko sa imo, Lord. Ready na sila sa pag-receive sa ilang mga bugay, Ginoo. Ang mga giftings nila, Ginoo. Ang ilang kapasidad sa paalinton sang maayong balita, Lord. Ready na sila. Lord, pakamayuha sila. Tagai pagit sila sang maayong oportunidad sa mga ila families, friends, neighbors, so that ang ilang mga kaingod makahibalo sang maayong balita nga ikaw, si Jesus Christ. Salamat gid sa ila kabuhi, Lord. Lord, nag-pray ko sa mga may ginabatyag, ng mga masakit. By your power, by your stripes, they are healed. Nabayaran na 2,000 years ago. All they have to do is to claim it. And Lord God, sa mga kinanglanon sang financial, Lord, I know nga ikaw wala sang imposible sa imo. Sabta ang ila pangamuyo, Ginoo. Sabta ang ila panagoy sa ila tagipusoon. Lord, atong mga tao pangamuyo sa imo nga mag-restore sang mga kabuhi nga tanaw nila nawala na, Lord, ibalik na wasted life, ibalik sa i-restore sa imo, Ginoo. And Lord, kabay pa nga tanan kami diri mangin fruitful sa among kabuhi, so that makaatubang kami sa imo kag makahambal kami, kag makahambal ikaw, good and faithful servant. Magduko ta kag bayaw sa aton kamot. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His shalom peace through the Lord Jesus. Yes. And all your people will say, Amen. Amen, amen, amen. Plakpakan na Ginoo. Salamat gid, mayong aga sa tanan. Isugita ang gugma sang Ginoo, isugita si Jesus. Isugita tuod nga kalipay, kag rason sang kabuhitan. Kung gusto mo magkalipay, hindi magkasubo, ikabuhi mo si Kristo. Magkari ka mo, ibantala naton gugma ni Jesus. Kung gusto ka magbago, bato na si Jesu Kristo. Manluluwas mo kag Ginoo, isikway ang sala nimo, isikway ang sala nimo. Isugita ang gugma sang Ginoo, isugita si Jesus. Isugita tuod nga kalipay,
kagrason sang kabuhitan. Kung gusto ka magkalipay, hindi magkasubo, kabuhi mo si Kristo. Magkari ka mo, ibantala naton gugma ni Jesus. Magkari ka mo, ibantala naton gugma ni Jesus.